you are serious to me, put my picture as a profile picture in your Facebook. Monarkiya para sa ekonomiya. Truth. Pero dapat, responsable ka. Hindi magpahuya-huya, hindi magtinunto, hindi mangkwarta. Kaya nga lang sang Pilipinas ang ginadala ni Muya. Kagbasi madalahig ang mga matarong nga Pilipino sang imong kagaga. Afam, sagot sa kahirapan, truths, liwan. Pero maghambal ikaw, nga afam, makaluwas para ikaw makatibawas, wrong. Mindset ina sang mga baghak nga tamaran, kag hindi abilidadan. Kaya kung ikaw mapisan, may diskarte sa kabuhi, makasarang. Makasarang mabuhi, buhi unang imo pamilya, hindi na kinahanglan sang iban. Amo nang insakto nga mindset, dapat makasarang, hindi maghulat, magnganga, magbika, para makakaon ang aton pamilya. Tunto ka. Gani para sa inyo nga gusto magka-afam. Gusto magsugat-sugat sa airport. Pati no pipi pong plus na pamate. Kaya meron ako sa afam tips. Afam tips number 1. Dapat abilidadan. Abilidadan sa obra. Pati sa kama. Bes ka daw hindi ka nakaagwanta. Padayon lang. No retreat, no surrender. Hambal nila. Ganit dapat solong muningning. Syagit karipunait. Ikaduha, nga afam tips. Dapat mapisan. Dapat serbisyong totoo ang ihatag sa ila. Kay tungod sa imo nga batasan nga mapisan, mapinalanggaon, maasikaso, padayon ang pagsulong. Plus, sang imong perlas, nagakinang-kinang ang bukas. Ikatatlo, nga afam tips. Dapat puwerte ang training. Whole body ang training. Tanan nga buslot nga pwede masudlan, trainingon naton. Kung ang okay ng imong monarkiya, patik-patikon, sabay hutikan, bato kipay, para hayahay ang buhay. Kung okay na ang monarchy, because monarchy is the key, ba naman ang trainingon naton. Pues, practice sa ayos na tagpulo para garantisado, ready ka. Ikaapat, nga afam tips. Para padayon sa pag-asenso, padayon ang progreso. Kung ikaw, ginaluyahan, nadulaan sang pag-asa, may dagok sa kabuhi naton, paminsaron gid lamang. Ang slogan sang Angat Buhay Program, Biskan, gadiliwal ang monarkiya, naglupok ang karipunait ta. Padayon kay sa afam, masanag ang buwas damla. Ikalima, ang afam tips, pinaka-importante sa tanan. Kung ready ka na, gusto gid, porsigido magka-afam, mindset. Mindset lang. Best ka ano matabo, wag na wag susuko. Padayon, agwanta, bilat para sa house and land.